Classroom sa gyapon na magasugata sa pagbukas sang klase diri sa Negros Occidental. Isa sa mga solusyon sang DepEd amo ang shifting sang mga klase. June 1 to 15 ang enrollment period sa mga pampubliko nga eskwelahan. Suno kay DepEd Negros Occidental Division Superintendent Gladys Amelaine Sales, pagkatapos pagid sang enrollment period, kag mapatpod kung ano gid ang kanamuon sang enrollees. Ang DepEd Negros Occidental Division ang ginatapuan sang 19 ka mga banwa sa Negros Occidental. Sa nagligad nga school year, ang DepEd Negros Occidental Division may halos 300,000 ka mga estudyante, dala na diri ang mga gikan sa private schools. Ang kakulang sa classrooms masami nga ginatubang sa mga dalagko nga eskwelahan kaangay sang Negros Occidental High School kag Hinigaran National High School dugang pa niya. May mga kalamidad hindi manigar nga may mga classrooms man nga nagakaguba. Halimbawa na lamang sa pag-igo sang bagyo nga Tino sang Nobyembre kag hindi man ang tanan gilingon mapakaayos ang DepEd. Gani ang shifting sa klase isa sa mga tika nga ginapatuman bilang sabat. Generally, may excess suno sa iya nga mga manunudlo. Suno kay Sales, importante nga maplastar sa mga principal ang mga loads ng teachers para kung mayara sa mga eskwelahan nga may kulang sang manunudlo, mahatagan man sila. Samtang, sining school year, ginapaabot man ang pagpatuman sang 3 grading period system. Para maka-adapt kami, ano na sila ang mga principal mismo, they will make a solution. So, ang isa na dahil, nag-shifting. So, isa na siya sa ginatanaw nga ipatuman liwat this school year. Mas-shifting kay para may face-to-face, kay may ara man nga time nga ara sila, nag-asynchronous sila alternative delivery mode sa ilabalay, mga amo na. So, bulos-bulos lang. Ang atong total number of learners natin is nearly 300,000. So, as of now, ang aton enrollment nga for the next school year, ongoing, pamantana mo, so makita tagin sa next week. So far, ang dako nga challenge diri sa LOHS, sa mga big schools na bala, sa Hinigaran, ang mga big schools naton amo na siyang ka-shifting. So, kung lang tawon ta sa secondary na siya laban. Maghambal Hindi mga ano man lang, mga 10% ang nag-shifting. Maghambal ka, Ma'am